May nabilin kita, anob na lang kadlaw. No, ang nabilin kantis magtapos ang tuig 2021. No, so di nagalapit na ang pagbulag naton iya mga kabres sa tuig 2021. Kag ti magka-welcome na kita sa tuig 2022. Ano ayan naman ang aton sa kapalaran pagkatapos ang COVID, no? Duha ka tuig ti waday katapusan, no, ka COVID. Pandemic sa aton, no? So ti diri naman kita makabanana inagyan gila sa sana magtan bagyo udet. Kabay pa sa nabilin nga minadlaw wala na sa mga makusog nga bagyo nga mag-abot diri sa aton tubtob sa katubtuban. Dulom-duma kwangid dulom-dumon gid kining halit ni Odette sa aton. 7 minutos sa kaligid sa takna alas 7 diri sa aton sa ring pagpalagad sa paratuntunan Zona Libre. Kamusta nga aton nga mga listeners sa Facebook, sa YouTube, no? Live ang mga palatuntunan. Public Affairs Program sa Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. Kag syempre, kalakip naman dira ang pagpapati naton sa dekalidad nga drama, no? Sa YouTube kag Facebook. Sige, no? So may gabi sa tanan-tanan, no? Hindi tanan ka mo may isa-isa. Tamiyaw sa Merry Christmas, no? Sa iyo tanan-tanan kag ti sa palabuton nga New Year. Kabay pa nga maging prosperous man ang aton nga bagong tuig. Ano ato labing talapang doon pila ka badarakuan nga mabalita sa aton nga top stories of the day. Sa darakuan sa nga mga balita lokal. Ang bahin sa ato sa iyang ang Bombo Radio Philippines. No, sa din mga kabanan ang nagparigayon, no, sa sa parigayon sa aton nga Grand Draw. No, diri kay nasa bahin sa studio, no, sa Bombo Radio Philippines ang aton nga mga local winners, no, sa aton nga Grand Draw, no. So ang mga non-winning entries, no, naton from week number 1 up to week number 7 hasta sa Grand Draw. No, sa din mga kabanan ang pangatagan naton sang mga papremyo sa aton masariga makotar same time sa aton sariga mga kabombo. Congratulations kay sa isahon tani karon ang aton sa nga mga winners, no, diri sa bahin sa aton sa nga pagalaga. Samtang ti kwanta man sa mga interviews karon, no, aton nga mga winners. Sige, no, so samtang duga pa sa diri nga babalita e makabanan ang aton pagid sa nga tagdaog sang 1 million pesos, no, kataga Kawayan. So ma-check man kita karon e makabanan sa aton sa nga station ang Bombo Radio Kawayan, no, sang siring daog na sang 1 million pesos. Isa ini sa mga kabahin, no, sang 74th millionaire naton sang Bombo Radio Philippines. Samtang pinapay ka mabalita may impormasyon sa Didimakaban latest, no, nga record sang aton sa Provincial Disaster Management Program kon PDRMO. Asto sang numero sa mga nagkalamatay, pila na ang record. Kay ti kahapon gin-confirmar sa CDRMO sa Sipalay City nga ginutatan nila ang pagparigayon sa search and retrieval operation sa pila to 5 or 6 pa ka mga missing. Sabay sa sunod sang Sipalay. So nagpanugyan na lang sa pumuloyo, no, ngati kon may mga baalain nga baho sila marimuan, mag-report kayo sa CDRMO para ngati mapadulungan. Ang Sipalay City isa man sa mga ginhalitan, no, labing nga ginhalitan ni Bagyo Odette. Kag of course, no, sa mga ikopunta karon ang tourism officer man sang syudad sa Palay sa Sir Jack Lacson para nga ti baloon aton iya makabanan ang ining pinakalaytas, no, nga numero sang aton sa iya makabanan nga latest nga numero sang aton nga mga beaches dira, no, sa may abahin sang syudad iya sang Sipalay nga amo makabanan ang nahalitan man ginlampaso gid sila sang tutuod sang Bagyo Odette, no, sa may syudad sang Sipalay. Ang beach ganito ni Ma'am Ching Tan daw nadalasa man why gid sa may nakaluwas kuno mo, no, nga mga beaches ito sa Sipalay sa Bulonta kay daw may mga clearing operations na gagawin parigayon sa aton sa ring mga beaches daw dara sa Sipalay 1 or 2 days na nga pagparigayon ta sa clearing operations. Samtang duga pa sa diri nga mabalita makabaran sa aton sa pagpalagad
may aram kita karon sa aton nga segment ang Christmas Around the World. Diri sa aton sa pagpalagad diri sabay sa Bombo Radio. So dito kita liton nga makabalan sa bahin sang Afghanistan. May isa kita kadabawin nyo, no, nga kuan sa interview karon para sa aton nga Christmas Around the World. Hasta subong daw kita, no, sa Christmas Around the World. Was sugod man kita sa aton nga segment pagid, no, ang New Year Around the World. O di sige. Muning pila ka mga balita nga aton sa riga pagdiskusyonan diri sa aton sa riga pagpalagad oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 13 minutos na nakaligad sa takna nga alas 7. Inyon batan aton sa ring mga headlines aton sa pagpabalik tutok na kita sa detalye asang aton sa ring mga balita pagkatapos gidamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Congressman Greg Gasataya upod sa akong pamilya. Let's continue to be safe with our family and friends. Ini si Congressman Greg Gasataya sang Lone District sang Bacolod City. Upod sang akong pamilya. Nagatamyaw gid sa inyo sang isa ka malipayon nga Paskwa kag mamungayaon nga 2022. Ang oras ay netip sa inyo ng ACS Manufacturing. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta Radio Bombo, number 1 ang Bombo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuktanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akong negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo!
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Sa ato sa ring nga pagpalagad, ang oras sa Pumaradio Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. Oy, by the way, sa aton sa ring nga pa-winner sa 1-2 Panalo Part 20 promo, ato gipadagan nga grand draw. Congratulations gid sa aton sa ring tagdaog, una kita no sa tag 50,000 pesos. No, so sa bahin sang Mindanao, no, sa Butuan. Congratulations sa kay Jinky is Suday sang Purokwan Duungan Butuan City. Giyasari ka proof of purchase Rexona, no, samtang sa Visayas naman, no, nagkadto sa sa area sang Cebu, no, si Genevieve Diamante sang Sitio Fatima, Cebu City. Orokan nga sa gigamit ka proof of purchase. Sa Luzon naman, nagkadto sa Dagupan. Congratulations kid sa kay Layo Bernal sang Bulusan, Dagupan City. Ang gigamit Alfonso Lighter Brandy kag sa NCR nagdaog sang 50,000 pesos sa Manila. Gerson Paulo Agbayani sang Pagkalinawan Street sa Ibayo Tipas sa Taguig City. Silver Swan Sukang Puti kasi gigamit nga proof of purchase. Kag syempre nga to sa nga 1 million pesos 1 million pesos winner. No, nato sa makabe ka 74th nga milyonaryo sa Bombo Millionaires Club, no, sang Bombo Radio Philippines. Sa aton sa nga mga promo, no, diri sa aton sa bahin sang aton sa nga nationwide nga promo ang 1-2 Panalo Part 20. Wow, taga Kawayan, no, congratulations sa kay Maria Isabel Balesteros. Maria Isabel Balesteros sang Santa Luciana, Kawayan City, no, sa amo ni siya ang aton sa ring nga tagdaog nga makabanan sa bahin sa aton nga mga winners sa 50,000 pesos kag sa 1 million pesos bilang grand prize, no. So sa aton man sa ring nga makato at the same time sa bahin sa aton sa ring nga mga kabombo. Samtang, no, sa bahin man sa aton sa ring nga makauturan, no, diri man sa aton sa ring nga pagalagad, no, pay mga local winners man kita, no, diri sa bahin sang Bombo Radio, no. So sa mga local winners naton bumonton pwede mo lang ma-flash da, no, sa full screen ang aton ano kay para mabasa ta ang aton nga mga winners, no, sa siniya nga mga tinion, no, diri sa aton sa nga pagalagad. No, so kay para makongratulate ang aton sa nga mga winners, no, sa subong sa niya makabanan nga gabi, no. So sa aton sa nga mga kabombo, no, may mga winner kita diriya, no. So ariyo i-congratulate ta ang aton sa nga mga winners sa subong iya makabanan nga gabi, no. So or kay na sang hapon sa aton gagipadagan nga draw, no. So diri man sa bahin sang Bombo Radio Bacolod, no, nagdaog sang 10,000 pesos, nagdaog sang nagdaog sang 10,000 pesos kag sang 5,000 pesos. No, congratulations sa aton sa winner 15,000 pesos, no, si Shadi Ann Saison sang Purok Kagaykay, Barangay 2, Bacolod City. Bawdo 10 years old kuno ni siya. No, si Shadi Ann Saison, no, sang Purok Kagaykay, Barangay 2, Bacolod City. 15,000 pesos winner naton. Second prize winner naton si Rona Villabert, no, sang 221 Cordova Avenue, Barangay 18, Bacolod City, no. So 10,000 pesos iya sini nga
madaog. So Silver Swan sa gidgamit ka purchase siya dian coupon na sa Florida Pon sa Panjuli kag syempre ang third prize winner naton sa nidiri makabanan si Sopemar Lapuos no sa Purok Santo Domingo, Barangay Dumanan, Bacolod City, Rexona ay sa gingamit nga proof of purchase. Congratulations kid no sa aton sa ring makuta the same time sa aton sa makabombo sa gipitin naton kay nang Grando. May mga local prize per area kita at the same time, no? Ang Grando winners na 1 million pesos. Sige, so 26 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7. Sa Piakalinya, si Sir Jack Lacson, no? Ang tourism officer sa Sipalay City in charge, no? Sa Bakaban sa tourism, no? Sa syudad sa Sipalay, ibulon sini naton, no? So, to kamusta na ang kapag bangon iya makabaran sa syudad sa Sipalay, sa bahin sang sining paglaslas no ni Bagyo Odette sang talikdan sining Disyembre 16 kag Disyembre 17 sang aga. Check ta sa Piakalinya sa Jack Lacson. Sa Jack, may gabi sa mo live sa Bombo Radio Bacolod. Pa mo si Bombo Pons. Mayong gabi, Bombo Pons. Mayong gabi sa atong tanan, no? Merry Christmas. Kag I hope safe lang kita subong sa atong tanan. Yes, sir. Same to you, sir. Merry Christmas man sa imo, no? Kasi imo sa ning pamilya, no? But it's a sad Christmas, no? Para sa aton magkaton sa may bahin sang Sipalay, no? Gati iban sa dada, no? Linibo ang nagtiner sa evacuation center para gabag celebrate sa Christmas kung nalapawan sa Christmas. Anyway, taga Igbalo, no? Basi maagyar pa gid sila sa pagsugalaw taman sa bagong tuig, no? But anyway, sir, gusto tayo baloon, no? Kay sa nasiling na daway kuno sa may nakaluwas nga mga beaches dira sa Sipalay, ubos man hawas, no? Pag labay ni Bagyo Odette, no? As to the latest, Sir Jack, kamusta ang pagbangon man dira kapag panglimpyo sa mga beaches nga ginhalitan sa bagyo, sir? Yes, Bombo Pons, no? Masubo gid nga Christmas ang ginsugata sa aton mga accommodation establishments. Since kumbaga daw nag-double kill gid ang tourism industry sa Sipalay. No, nagsugod kita sa pandemic sa 2020. And tani, sini nga December 2021, makabawi-bawi inagawa ang aton mga establishment. Galing amo ni na ang natabo, no, nagsulod si Odette. So kumbaga do ka double kill, no, ang tourism industry sa Sipalay. But anyways, bubupon sa 61 nga accommodation establishments naton nga ari sa Sipalay, haluson tanan gid, no, ang affected, no. May minor, major, and totally damaged gate nga accommodation establishment. But out sa 61 Bombo Pons, may ara kita 17. 17 nga open lang siya gyapon, may mga generator and nag-continue sila yung operate. Kag naka-clear sila sang mga debris, sang mga minor damages sa ilang establishment. Okay, no? So ano, sir, sila lang ang naglimpyo, Sir Jack? Yes, gid Bombo Pons, no? Ang aton mga accommodation establishment, sila mismo ang nagtingwa nga ma-clear ang mga puno bala nga nagkalatumba, tapos mag-repair sa ilang mga roofs sa mga buildings nga na-damage. Pero ang function abi sang syudad subong Bombo Pons, more kami sa road clearing pakadto sa mga tourism areas naton. And so far subong Bombo Pons, clear man ang aton nga roads, ang national roads and barangay roads going to the tourism areas, passable gid siya for tourists. Oo. So, para ublasan ni Sir Kati, sa crops may mga insurance sabi ini, no? Kung mahalitan sang bagyo, kung ano mga calamities nila, no? Pwede ma-insured, no? Pwede ma-claim sa insurance. What about ining mga beaches naton, sir? Dito kung anong mga mga proseso kung may ma-claim kasi ni Ehan man, pero nahawas, tapos way kaglastuhon for rehabilitation, nga makabangon, liwat bala, Sir Jack? Yes, Bombo Pons, no? When it comes sa insurance, depende man sa insurance ang establishment mismo. May ara mga classes ng insurance, abi, na covered ang damages nga dala sa natural calamities. So sila ya maka-claim. Pero ang mga iban nga establishments nga wala ya sa amo nga klase nga insurance, no, do medyo mabudlayan jud sa ilang part. But anyways, ginatinguan man namon Bombo Pons nga makakuha kami bala sang assistance. Especially kung pwede namon ma-qualify ang mga establishments, no, nga makakuha man sang cash assistance nga ginahatag ng gobyerno, especially sa mga damages bala.
So ginatingwaan namon nga ma-qualify sila kag ginatingwaan man namon nga makapangayo assistant sa Department of Tourism kag sa provincial government para sa ina. Okay. No, diri sa Western Visayas, sir, kay Sir Visayas, so ang tourism industry daw mo gini ang mas labi man nga ginalitan ti makon mo, no? Nag-invest ka da bi millions or not millions, billions, no, para nga ma-develop mo blay natin. Daw sa isa lang kapitik bala, Sir Jack, amo lang din ay matabo bla. Yan, mamubupons, no? Actually, base sa data namon as of December 23, mga 11.9 million na ang total estimated damages ng 61 accommodation establishments. So, daw, kasakit, no? Kasakit lang tawon sang figures. Dokabudlay in the process kung ano gid ang natabo. Kag anyways, amo ni ang pinakadako gid na klase sa natural calamity na naghalit sa sipalay, amo man ang hambal sa mga pumuluyo diri kag sa mga accommodation establishments. But I think siguro above all the challenges, ang importante gid kung paano kita mag-rise or kung paano natin bawion ang ining nga losses. So kag dira kami nag-cling subong, dira kami nag-hold, pupupon sa hope bala nga miski ano matabo, no, ang sipalay mabangon gid gyapon, no, kaya gid magbangon sa sipalay. Oho. Okay, no. So mga beaches ini so ti considered as white sand kadaw amuning aton Little Boracay diri sa Negros Occidental, sir mo, no. So pila ka barangay ining cover sa mga white sand ga ini, sir? Palibong mo po sa 61 nga accommodation establishments naton, 11 barangays, no, ang may-ara sa accommodation establishments. So including nga mga resorts, mga pension houses, mga inns. And sa K17 ng bilog nga barangay sa Sipalay mo, so 11 gid ang may mga accommodation establishments. Nagdalaman diri bumbupon sa mga mountain resorts bala naton. Oo. So 11 gid ka barangay ang covered. Okay, no, so ti mapabalik ta pa damo ka pamangkod sa mapabalik ta pa ang white sand ra. So amo gid yan bumbupons, no, kay may ara nga beach area nga daw nag-deform, no, ang iya nga tsura. Nga daw ging ang ano man duging palit gid bala sang hangin nga dala ni Odette, no, nag-deform gid ang tsura sang beach. Yes, and ang debris bala pumupons nga halin sa baybay. Oo. Grabe man ang pagtipon, pero ginatingwaan gid, no, nga ma-clear ini kag amo na by next year hopefully, no, madamo nga establishments ang mag-reopen for tourism. Okay, no, so ti mayo na at sa sabat mo, sir, no, kay damo kay permangkot makadto sa Sipalay ti silisiban man ano kamo to kay gusto mo lang nila nga mag family bonding, no, kay ti level 2 naman lang kita subong, no, pwede naman base sila kadtuan, no. So pila gay tuliwat, sir, ang daw nag-open na da nga at least may kadtuan makauturan tada nga mga domestic turista bla dira sa Sipalay. Yes, Bombopons, no, ang aton tourism establishments nga open as of December 23, 17 kabilog, this is city. So ang ini nga open establishments, Bombopons, nabutang ni siya namon sa amon nga Facebook page. Kumbaga may ara kami ginhimo nga daw tourism update sa amon Facebook page nga kundi inaara da ang updated nga contact number sa mga accommodation establishments, kung may ara sila generator, kung open sila subong, no, kag kung ano pa ang other nga status and information na pwede natin mahatag sa turista. So malihimo kami bumupons nga do directory nga para makita tingob sa mga turista, no, ang travel guidelines going to Sipalay. Okay. No, so ang Sipalay daw kilala man ni, sir, no, ginalagas man na sa mga turista ang mga dagko ng mga isda ni, pero sa mga bulgan, mga inid, no, ano pa gid na isa, lapu-lapu, no, ano to kung anong status sa subong after sang bagyo kay until now may availability pa bla ini, sir, kag so to speak ang presyo siguro basi lumapaw na. Ang bumbong sa tugid, no, ang tuna, mga blue marlin, mga manumbok, no, amo na ding damo sa Sipalay. And actually nagnubo ang fish catch because damo man mga pump boats bala, mga fishing boats ang nagkala damage because sang bagyo. But base sa ako niya nga paglibot sa merkado, do wala gid ko may nakita nga stock sa amo ng isda, no. Since ako agapon mo naglibot ko, no, nangita ko sa isda nga lulutuon for
or Noche Buena. So wala gid ko may nakita ang isda aside sa pang-roast kag luko. Mula na available, ti ang dagko nga pasayan, why man, sir? So wala gid ko kakita Bombo Pons. Grabe, no? Muni siguro nga, kwan nga, apektado gid, no? So, di tagid niya galing miya ibitarya galing, sir, kay kalamidad niya mo, no? Gusto unta mag sa hindi, malabay gina niya sa aton. Kag hindi man kapag gusto kuha sang isda ang aton mga mangingisda Bombo Pons kay wala man sila bala storage or proper storage kay currently brown out man diri, no? Budlay ang pag-store sang aton nga mga isda. So siguro do wala man sila nagtamo kuha, no? Kay kabudlay sa store. Speaking sang bangros, basi kung mula na available isda kag tagalumapa mo gurong presyo, sir? Do ka hindi gid man Bombo Pons kay ginamonitor man sang aton nga local DTI, no, kag sa BPLO ang mga establishments nga naga-overprice. Okay. So may mga hotels man tada sa heart of the city gid, sir, no? Yes, Bombo Pons. May mga open kita nga hotels, no. Kamusta man ila? They are operated by Genset. Keltinaw daw may pila na ka% nga may power ng Sipalay or why pagid? So wala pagid Bombo Pons, no? So 0% gid, no? Or bilog ng Sipalay wala gid sang direct nga electricity sa national grid naton. Grabe, Kalabanan gid, no? Generator. And amo na gani community charging stations naton bala. So amo man ang kinahanglan di subong. Although may mga na-plastar na nga mga charging stations, may mga houses bala or private properties nga nag-offer sang ilang genset for 3 months na pwede maka-charge ang mga pumuluyo sa palibot. Okay. So may nagkala-stranded man balada nga mga foreigners, sir, sa Sipalay? When it comes, Bombo Pons, sa stranded nga tourist, sakto, Bombo Pons? Yes, foreign tourist? Yes, Bombo Pons, sa stranded nga tourist, so far wala kita may na-record, no, nga stranded tourist. Kay one day after sang pag-abot ni Odette, no, December 17, December 18, naglibot kami. Ang office naglibot sa mga accommodation establishments kag nag-check kung kumusta ang mga tourist bala nga nagstay sa ila establishment. So far sa pag-assess namon Bombo Pons, wala man kita na record nga missing or injured or casualty nga tourist. And a day after Bombo Pons ang pag-abot ni Odette, passable naman abi nga aton nga mga national roads, so nakapuli man sila safely. Okay. Most especially sa mga tourists from Bacolod and other cities outside Sitalan. I see, no? Sige, anyway. Tiwai tabi target, Sir Jack, gati matapos ini tanan-tanan rehabilitate, no? Or mga clear operations sa mga beaches nato. Sorry, Bombo Pons? Wala ta target, sir, kung saan ni matapos. Kay ti asto sa mga nagkalatumba nga kahoy, basi ba daw gayan pa bala iban makarecover nga mga beaches? Yes, Bombo Pons, no? Base man sa amon nga records nga nakuha sa mga accommodation establishment, kalabanan ma-open mga January na siguro, January 2022. Since may mga establishments abi nga sa sulod sang resort nila, mga dagko gid bala ang mga kahoy kag kalabanan nga daan mga made of light materials. Ara pa lang mga beaches nga kubo style ang mga rooms. So amo gid ni ang dako na apektuhan kay since kakusog to nga daan sa hangin nga dala ni Odette. So kalabanan sa mga light materials nga rooms nila nagkala guba gid. No, so may ara kita nga currently open and may ara man ga plan ma-open by January of 2022. Kag ang kalabanan man sa ila, no, nagahulat kung saan mabalik ang kuryente sa Sipalay. Since mas maka-operate sila sa Mayo kung may stable nga electricity kita. Sige. Anyway, so with this, sir, no? Anong mensahe mo sa mga domestic tourist naton? Kag siyempre, foreign tourist man nga may plano nga magstay dira kay tido kalayo magid sa Boracay, ti dira tanan si Palay kay kinalain sa White Sand bala, Sir Jack? Yes, Bombo Pons, no, sa mga turista or sa mga guest na gusto magbiyahe sa Sipalay, no,
may available kita nga resorts kag actually gina-encourage man namon gihapon nga magbiyahe pa si Palay kasi since amo gini ang lifeblood sang syudad mo, ang tourism ang lifeblood ng si Palay. So natinguan man namon nga kahit papaano mapamaayo ang mga roads naton, ang aton mga dalanon pakadto sa tourism areas para magsigilang ang pagsulod sa turista para mabuhi ilang gyapon ang mga accommodation establishments para may sweldo or income mga aton nga mga pumuluyo no mga tourism workers nga nagadepend pan sa mga resorts. So as much as we want nga i-promote ang Sipalay, but at the same time gusto man namon safe ang ilang pagbiyahe pakadto sa Sipalay. So hindi lang kita gyapon mag-expect nga amo na bala ka hapos ang pagsulod sa Sipalay kasi since may mga debris or may mga kahoy pa kita gihapon no nga medyo obstruct sa dalan, but all barangay roads and all national roads going to Sipalay are possible. So ina-encourage man namon gihapon ng mga turista and mula na continue lang gid no nga pag-support sa tourism industry sa Sipalay and hopefully maka-recover gid dasig no ang Sipalay. Sir Jack, thank you gid sa saning opportunity kag halong ka mo dira, sir. Merry Christmas. Yes, Bumbo Pons, Merry Christmas. Madamo gid nga salamat tighalong kita tanan. Okay, salamat. No, Sir Jack Lacson, ang tourism officer ng Makabaran sa Sipalay City, Negros Occidental. Amot ko nabutan mo na sa Di Bumbo Anton. Sa Sir Jack nabdam na siya wala, no? Debater tana di. No, sa Anton bla nga debate sa Bumbo bla mga inter-schools debate. No, naton daw arin sa I think daw John Bilacson ni siya mo. No, anay, no. So dang tourism officer ni sa Sipalay City. Di grabe man. At least bisa pa paano daw kadasig lang, no. A week after may mga local beaches na to mga mountain resorts nga naka-operate ta. Since December 23, no, according sa kay Jack Lacson, Sir Jack Lacson, no. So ambot ang iyasang kilala tabla si Ma'am Cheng Tan. Ambot ka mustang iyang beach to kay nahuas man to kuno ni kuan ni Bagyo Odette. Sige lang bangon kita, no, from Sipalay down to Mrs. Padilla Isabela, Kabankalan, Ilog, Kawayan, no, Hinigaran, La Castellana, Pontevedra, San Enrique. No, so daw halin kita lang guro sa Hinigaran. So daw with ang mostly damage or may dakong extent of damage sang Bagyo Odette. So naglabay kita sa aton gin kuan kita, no, gin last-lasan kita before 2021 ends. Sa Dermacab. Pero isa kaysa sa aton hindi kita makalikaw sa sining mga bagyo, no? May aragid sang tempo, no? Kag siyempre malabay gid sa aton. Gustuhon taman o kun hindi. Para man sa aton sa mga kabombo. Sige, bangon Negrosanon. 44 minutos sa nakaligan sa takna alas 7 dire sa aton sa pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Ambot ko may mga inisyal na sa Didi Makabanan daw kalistahan ang aton nga mga katapo sang Provincial Disaster Management Program, no, o kon PDMP naton diri sa may probinsya sa Negros Occidental. Si Dr. Sifar Gerhard Kailian, no, i-check naton as to the latest pilagid, no, ka mga totally damaged kabukusan nga mga balay sa pila ka LGU di magsaling taguro isipon tabi, no. Mrs. Padilla, La Castellana, Isabela, Hinigaran, no, binalbagan o takbati kano may damage kid, no. But may ara binalbagan ti isipon ta na lang ano. Pontevedra, no, pila na ng anong na. Himamaylan, Kabangkalan, Kawayan, Ilog, Sipalay, Hinubaan, kag Kanduni. 13. Kami LGU, so may tatlo ka syudad, no? Sa sur. Tuwin na dahil madala ang Bago, ang Valladolid, ang Pulupandan. Pulupandan, dumidami sa pero tamaan kami ni Mal, no? Ang ano ni gani, no? Ang San Enrique, no? So, ti mo na yun daw mga less extent of damage sa sang bagyo. No? Kumpara mo sa Sipalay nga ti pertigid, no? Ang halit man dito Makabanan sa bagyo, no?
So, amo ni bla, no? So sa aton sa ring nga mga kauturan, kag the same time sa aton sa ring mga kabombo, no? So dako nga pala sa ano ni, no? Problema ta. With regard sa bahin sang sining kahalitan, no? Sang mga natural calamities. Ti siling tagani, hindi tayo ni mapunggan, no? Mabot kayo sempo, malabay di sa aton, gustuhon tamaga sa hindi. Pero ang importante dira bala, no? Nga we're always prepared. No, the Boy Scout bala, no? Laging handa. Kaya na kay nga budlay na magbinasulay after mo karon do kalaway man, na magsagay kita binasulay, no? Pero na may mga LGUs nga may mga nagkalamatay, dako ang nagkalamatay. Damo damo ang nagkalamatay nga makuturan naton, no? So napatya na gani basulon mo pa, no? So para na lang iya bala nga next time, no? I think as far as lessons is concerned, though damo-damo naman leksyon nagyanta, no? Ngati dapat evacuate kita, no? Pero damo Japon iyang nagapakitiga. Singgitan makamusang paglapak sa tawhanon kina matarong kung guyuron kamo sa balay nyo, especially sa mga coastal areas, coastal barangays, hindi kamo maghalinda kay damo kamo ginakabalakan, no? So di na ta maglabot sa punto bala nga maglala pagid ang sitwasyon. Bulo di kay lagi kita kay in the end, no? Walang puwasan ta may initan ng tanante, pero na may mga nagkalamatay ti mapabalik ta pa rin, hindi na, no? Kay there are factors behind sina kung nga angati nagdamo ang mga nagkalamatay. 47 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa gabi sa Pia Kalina, Dr. Sifard Gerhard Kailian, no? Ato sa ring hebulon iya makabara. Doc, mayang gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi Bombo Ponce at mayong gabi na salamat sa isang radio. Yes Doc, salamat no sa saring opportunity, no? Doc, as far as PDMP is concerned, as of today, no? Kung may consolidated report na kitada nga so sa pila na ang death toll naton paglabay di Bagyo Odette a week after, Doc? Actually, po sa aton nga nag-activity siya po, no? 45. So, pardon, Doc, pardon? 45 coupons, no? Yes. Aton 42 natugang sa no? So wala na din na specify abi nga pila ang pinakatigulang, pila ang pinakabata nga napatay, Doc? Wala mo sa isa gud na ini na verify sa report sa aton nga PNP. So kung mo ya ang record sa PNP as of 2027. So may discrepancy mo po ang spirit ulatong ginamon nga ang tanan nga report as casualty matagaan sa ating Philippine National Police ang reports, past report. Okay. Pero ang record sa inyo is di ba daw direct from LGUs ni Doc, no? Yes, bumupon. Direct from LGUs niya. This is as requested sa DRMA, no? Mga casualty. I think iba investigate pa na kung yung pagkapatay nila is related. Doc, so ano mga cause of death ni nila, Doc, sa 45 nga record yun na subong nga ba nagkalamatay? Most of them drowning because ang iba na wala rate, balik ang mga kasapot, balik pa mga balay, pagka na sila. Ay abin mga pumuluyo magpati. Lang sila magpati nga mabahak sa ilang lugar because nagugay yung nadagabaha, no? But again, it could be, mamati kita sa advisory sa ato nito, no? Especially kung warning, especially nga signal number 4. May nagamba nga kapatid yung signal number 4, hindi na siguro mabato na ang pumupons ng mga
wala kita nagtilang ang media no sa pag-announce adlaw na maabot ang bagyo nang mabastog ini no again na bumupon no ang gintani mga permi may adhere sila sa action especially kung may ara na nga TV box may ara ang iban ano lang ya actually bumupon sa iban nagidya ka budlay na tatok ang sila sang kahoy ang nagatulog sang ilang motor ang mga kahoy sila patay no isa to labalay no pagguyot pang amin kapag niya sa kamay sa Nate may lansa ay mag so do kabudlay na ano ba ang incidents ng patay nila no muning kita nabasa natin sa spot report sa ang sabay at ang iba nila pangayuan pa natin sa spot report coming from the different station ng aton ng Philippine National Police. Okay. Doc, so can we know ang may we know, I mean, no? Kung passable na ang tanan nga mga dalan sa sinanhalitan nga sang Bagyo Odette sa mga LGUs na Doc as of today? Yes, as of today po sa passable na nito ng dalan. Even though ang iba wala pa mang gida na tinlukan, no? But passable na from Bacolod to makahagi. Oo. Mula ni galing, no? Ti power, way pa sa gyapon, no? So ito medyo ba delayed ini ang pag-restore sa power, especially sa Southern Negros, do by next month pasok no sila dito Doc, January pa kuno? Yes, focus din paano na makapag-speak nila bugtog dito din sala natin pagit so ang ating power na ginatag man nga mga reports ito nga mga utility. Okay, no? So anong mga problema pa sa Doc, no? Asto sa abi ng magkanagkalaguba nga balay da totally damaged, no? So siguro thousands man. Naisip ko 13 ka pila kay ganin ka LGU ang apektado, Doc? Ang LGUs na affected, halos tanan nga apektado. Sa South. Alin sa may happening man kami, even though sa North, wala siya nag-was pero maging pag-abman sa balay, dito sa, sa moment sa South, hindi nga affected kung lang taon nga ito sa mining bagto, sabi mo ganagid yung mapulisya, pumupon. So, kung tanan, naghatag man sa nilang mga damages, houses, population, number one, sa preemptive evacuation, di pa affected sa preemptive evacuation. So, ano man to sila na apektado man, no? Totally damaged na ito ng as of yung hapon, alas 12 ng hapon, no? Yun na pag-report. Aton ang totally damaged yara sa 56,624 houses. Totally damaged. Ang partially damaged yara sa 200 solid tapos na 157, no? So, ang munisibong figures sa ating monitoring board, no? Siguro sa ma-finalize na rin bumupot kung sulod ang mga PSWD o regarding sa mga damages. Siyempre sila nang verify, no? Okay. Anyway, so damo ang partially kay ti na yung magagmay malang mo, no? So, anyway, ti ang mga kaluluoy ni Subong, ini ma totally damaged nga